Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang napulo ka mga nagapanguna nga balita sa isa sang Negros ang amon igadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Kika Channel 11. Kag mabatian naman kami sa radio station nga FM Bacolod 91.1. Kag yari ng top 10 ng mga balita sa Negros subong adlaw. Goblakson magasunod sa guidelines ng DOH angot sa walking pneumonia. Babae nga ma-surprise kung tani siya pamilya siya pagpauli sa Antique ang ika-18 nga napatay sa pagkahulog sang bus. Intel officers ang NBI ginpasakaan na sang reklamo nga grave threat kag alarm scandal. Punong barangay Lady Glass Gonzales Palian wala sang pangontra sa pagka-ABC president sang Bacolod. Kag sa good vibes, ang tubig sa sining nga mga busay sa barangay Uringao sa Kabangkalan City. Tanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, ginahinyo nga stoppage order sa road kag drainage construction sa Bacolod City ang wala ginapaboran sang DPWH. May report si Nico Delfin. Nakigsapol na kaina si Bacolod Traffic Authority Office Deputy Chief Jose Antonio Robelio kay Department of Public Works and Highways Bacolod District Engineer Abraham Villarreal agod ihinyong temporary nga pagpauntat sang road kag drainage project sa bulan sang Disyembre. Pero suno kay Assistant District Engineer Leia Hamero, hindi pwede mapatuman ang stoppage order ilabi na nga may deadline ng ilang mga contractors. Ginatingwaan naman sa DPWH nga mahuman gilayon ang mga proyekto sa mga major roads agod nga hindi ini makahalit sa lakas ng trapiko sa syudad ilabi na karon nga holiday season. I understand nga pwede man lang manage ang traffic, although nga affected bid man ang kuandirae ang mga commuters ta. Pero hindi ta ma-stop ang work for the moment kay tungod sang may mga duration naton nga and the contractors are bound to to comply sa ilang kontrata. Ginayo ni Robelyong DPWH agud kuntani mapahagan-hagan ang pag-uot sa mga salakyan sa mga areas nga may road and drainage project ilabi na tugas ang Christmas rush. Nagpagwa naman sang abiso ang bitaw sa mga motorista nga sarang mapektuhan sa natalan ang temporary bridge closure sa December 13 kag 14 sa Barangay Sumag. Magatala naman sila sang duga nga anom ka mga traffic personnel agud magiyahan ng mga motorista sa gintalana nga deter areas. So, hindi pwede ka palapit na mga vehicles kahit, maigo ka or kinanglan clear ang area. How long will it take? Ang pag-launch na iya, or hours lang na saya, pero we need to have curing sa basyadahan nila subong. Magabulig ba ng mga tanod sang barangay agud mapasiguro nga hilway ang alagyan sa mga nagapark na salakyan sa kilid sang dalan. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa number 9, moderate El Nino ang gina-eksperyensya na sa karon sa probinsya. Pero Office of the Provincial Agriculture ang nagakampanya na sa mga banwa kag syudad para sa mga tikang agud nga mapatuman kag bahandaan ini. Suno kay Dina Hinsolang pamuno sang OPA dalaman sang pagtupa sang ulan tugas sang malaing nga panahon na hagan-hagan ang epekto sang El Nino phenomenon sa panano. Pero sa first quarter sa madason nga tuig, ginapaabot ang pagbatsyag sang epekto sini, rason nga padayon ang pagpanghanda. Magluwas sa paghaylo sa pagtanom sa nga drought-resistant crops, ang sa mga may source ng tubig, ginabisuhan nga mag-conserve sang tubig kag magbutang sa mga reservoir. Sa 64,000 hectares nga talamnan sa probinsya, 40,000 hectares ang irrigated nga among ginapaabot magapatubas sang mas madamo. Sa masami matapos ang malawig nga tig-ilinit, naga-atake man ang mga peste, bagay nga kabahin na sa ginapahandaan sa mga mangunguma. We're also preparing for, of course, after the drought, daw anticipated na nga mga occurrence of pests and diseases. So, sa crop protection naton, we're also preparing for that. Gina-alert na namon ang mga LGU sa crop protection to prepare for that. Sa number 8, punong barangay Lady Glass sa Palien ang post sa Liga ng Barangay President.
Wala na sang may nag-file sang Certificate of Candidacy para sa pagka-presidente sang Liga ng Barangay sa Bacolod, magluwas kay incumbent Liga President punong Barangay Lady Gles Palien sang Barangay Takuling. Kasubong ni Palien, postma si Barangay Mansilingan punong Barangay Franz Tronco sa pag-vice-presidente kag Barangay Vista Alegre punong Barangay Linde de Leon nga liwat man nag-file sang COC bilang auditor sang Liga. Sa napulo ka mga nag-file sang COC bilang katapos ng Board of Directors, siyam ang naka-file sang kompleto nga requirements. Nalagip diri sanday Barangay Sumag punong Barangay Rodney Carmona, Barangay Pahanukoy punong Barangay Yolanda Noble, Barangay Villamonte punong Barangay Romer Flores, Barangay Banago punong Barangay Baldo Benjamin, Barangay Estefania punong Barangay Jerry Tingson, Barangay Granada punong Barangay Armando Vito, Barangay Captain Elmer Villanueva sa Barangay 40, Barangay Captain Lope Lidesma sa Barangay 24, kag Barangay Captain Jana Pitiere sa Barangay 30. Sa Disyembre 15, natalana ang piniliay para sa Liga ng mga Barangay sa Seda Hotel. Sa number 7, katapos ang militar kag NPA nag-enkwentrohanay na naman sa Himamaylan City. Matagas nga kalibre sang pusil nakuha sa lugar. Nakuha ang M16 rifle sa nagluntad nga enkwentro sa Barangay Buena Vista sa Himamaylan City kay inasang kaagahon. Sunod kay Lieutenant Colonel J.J. Javines, spokesperson sang 3rd Infantry Division sang Philippine Army, nagapatigayon sang combat operation. Ang 94th Infantry Battalion tubtub nga nagsugat anay sila sang 4 ka mga katapo sang Centro de Gravidad Platoon, Central Negros Front 2, Kometeng Rehiyon Negros Cebu Bohol, Siquijor. 8 ka minutos ang bayluhanay sang lupok kag nabilin sa lugar ang isa ka M16 rifle, magazines kag mga subversibo nga dokumento kag mga personal nga kagamitan sang NPA. Nagapadayon sa karon ang hot pursuit operation sa militar sa mga nabilin nga katapo sang NPA sa lugar. Sa number 6, 59 anyos nga lalaki patay matapos nga malumos sa ayungon sa Negros Oriental. Patay ang 59 anyos nga si Nilo Abrasado Argoncillo Sr. matapos nga malumos sa Sitio Luok, Barangay Tampocon 1, Ayungon, Negros Oriental, Miyerkules sang aga. Sa investigasyon sang PNP sa panaysayon sang anak sang biktima, nanagat ang iya amay Martes sang kaagahon. Iya man ginsiling nga nangisda nga nakainom ang iya amay. Naglangoy-langoy pa ini kag nalumos. Ang rescue team sang Ayungon kag Philippine Coast Guard nagpatigayon sa search and rescue operation kag na-recover ang bangkay sang biktima kahapon. Suspetso sang pamilya posible nga na-cardiac arrest ang biktima samtang nagalangoy kay mataas ang iya nga blood pressure. Nagpadulong sa talatapan sang Provincial COMELEC ang duwa ka mga nagpapili sa barangay election sa Marcelo, Calatrava agud ipadangat ang kabalaka kasunod sang pag-misrepresent sa COMELEC Negros Occidental. Suno kay Maximo Rizaga sa tung Nobyembre 10, naglabot sa ila igtalopangod nga may nagpadulong sa barangay hall sang Marcelo nga nagpakilala tiglawas sang Provincial COMELEC. Ginaligar nga may mga folders ini nga ginkuha gikan sa barangay nga ginsulod sa karton kag ila nga ginbitbit. Bagay nga suno kanday Rizaga kag kaupod sini nga si Joy Parlotsia nagkabalaka sa ila. Suno kay Provincial Election Supervisor Ian Lee Anonoria, ginabisuhan na sila nga mag-execute sang affidavit kag magsulat sang formal complaint kag ining ipatuhoy sa Manila. Kung may misrepresentation ginman nga natabo, seryoso ini nga bagay. Wala ang COMELEC Negros Occidental nagapadulong sa Marcelo sa among tion. Siling ni Rizaga nga ang ila grupo ang damlag pa nag-file sang premature campaigning, vote buying complaints batok sa mga nagdalaog nga opisyal sang barangay nga tubtob karon ang pending. Nagkadto kami digit sa COMELEC province na kaya na-alarma kami kag maklarify namon ang COMELEC province ang gingamit mo. Daw kalaway man bla nga ang COMELEC bla gamiton sang amol na nga bagay tapos nakita namon nga private vehicle hindi ya government. We will examine forward ko sa law department once may affidavits na. Kasi tanaw ta anong action sa law department
Because that is, I think, someone pretending to be a Comelec employee. Is misrepresenting usurpation, so it's a serious matter. Sa number 4, Bacolod City Legal Office ang nag-issue ng notice to vacate sa kapina 150 kapamilya sa Barangay 12. Ginsugura na sa City Legal Office ang pag-issue ng notice to vacate sa masobra 150 ka mga illegal settler families lakip na diri tag-iya sa mga illegal structures nga sarang maapektuhan sa natalana nga development projects ang SM Prime Holdings Incorporated sa Manokan Country sa Barangay 12. Ginsiling ni City Legal Officer Romeo Carlos Ting Jr. nga pending sa mangin resulta sang negosasyon, nagpadala na sila sang notices kag demand letter bilang pagsunod sa napirmahan nga kasugtanan upod sa SMPHI. Enero 8 ang gintalana nga deadline sang City Legal Office para sa mga residente. Gani liwat nga magasugilanon si punong barangay Eli Alcantara sa alkalde agud nga matagaan sang 6 ka bulan ang mga residente para makasaylo sa italana nga relocation site. Sa records ng Bacolod Housing Authority, sa initial nga 141 ka mga pamilya, nalakip diri mga sharers kag renters, 32 lang ang na-qualify para sa relocation program, bangod ang iban na tagaan naman sang relokasyon. Sa number 3, reklamo nga grave threat kag alarm scandal ang ginpasaka na sa mga staff sang resto bar batok sa intel officer sang NBI Bacolod. Pagi sa regular filing na pasaka na sang manager kag waiter upod sa tagdumalahan sang resto bar. Ang reklamo nga grave threat kag alarm scandal batok sa intelligence officer sang NBI Bacolod nga ginaligar na mahog kag nagpakita sang pusil. Sa ginpadala nga statement sang management sang resto bar sa DJ Cas Negros, ilagin pahayag na nagapanindugan sila upod sa mga staff agud matagaan hustisyang natabo nga pagpamahog sang intel officer nga si Jana Marina Valles sa piyakman nga na inis ang pasaylo. Ginsiling man sang waiter nga sa subong, halos hindi pa siya mahimo sa natabo. Ilay na nga siya ang nagatbang sa intel officer sadto nga nagbalik nga may dala nga pusil sa resto bar agud makuha ang iya jacket kag cellphone nga ginaligar na bilin sa ilimnan. Ang management upod sa mga tagreklamo ang nagalaom sang madasig kag patas nga resolution sa ginfile nga reklamo. Samtang nagadayon man ang separado nga investigasyon sang NBI para sa administrative case nga ipasaka batok sa intel officer. Sa number 2, babae nga kung tani maga-surprise ang iya nga pamilya sa iya nga pagpauli sa Antique ay ika-18 nga napatay sa pagkahulog sang Ceres bus sa Antique. Nagdangat na sa 18 napatay sa pagkahulog sang bus sa may killer curve sa Banwa sang Hamtik sa Antique. Ang pinakaulihi nga natugang sa mga nagkalamatay amo si Arian Raven Mejia. Sa post ng iya sini nga iloy nga si Venus sa Facebook, i-surprise siya kung tani ni Arian sa iya nga pagpauli. Na-surprise siya matuod pero ang ini nga sorpresa amo ang iya ginakabig nga heartbreaking. Nakabaton sang tawag si Venus gikan sa ospital kag iya naabtan didto nga unconscious na si Arian. Masobra sa 24 oras man ang pagpakigbato ni Arian para mabuhi pero napatay siya. Martes ang hapon sang nahulog sa banglid sa Hamtik ang Ceres bus. Sa karon 18 na ang patay, 6 ang yara sa critical nga kondisyon kag 4 ang estable na. Gisabat sa tagdumalahan sa Valleycar Transit ang tanan nga gasto sa pagpabulong sa mga nasamaran pati ng pagpalubong sa napatay. Ginsuspend na sang LTFRB ang franchise sang 12 pagid ka bus nga kaupod sa prangkisa sa nahulog nga bus sa banglid nga nagabiyahe Iloilo-Kulasi. Kaupod sa mga napatay, ang missionary nga Kenyan kag isa ka pamilya halin sa Cotabato nga nagbakasyon lang kuntani sa Antique. Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong adlaw. Kung magabot ang tion nga kinahanglan ang liwat nga paggamit sang face mask, ini ang ipatuman.
Inisunod man kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson sa tunga sang panawagan sang liwat nga paggamit sang face mask kasunod man sa pagsaka sang kaso sang influenza-like illness kag lakip na sang sitwasyon man sa bahin sang ikayong lawas sa iban nga pungsod. Sa karon suno kay Lacson, ginahulat ang abiso sa Department of Health angot sa walking pneumonia kag humalin pa man sadto ang probinsya ang nagapatuman sang tikang santo sa ginapagwa nga pagsulundan. Ang DOH sang Miyerkules ang nag-report sang 4 ka mga kumpirmado nga kaso sang walking pneumonia nga kabahin sang na-record nga influenza-like illness nga mga kaso as of November 25. Hindi ini bago nga pathogen suno sa DOH kag ining na-detect na sa mga previous local cases. Ang mga kabataan nga apektado sini nga pneumonia ang wala sang tuman nga ginabatsyag nga nagaresulta sang hindi nila pagkabangon, rason nga ginatawag ini nga walking pneumonia. It hasn't been determined yet, no? Even our DOH has not confirmed that there is walking pneumonia here, no? But just to say, we have to monitor this, and we will always be guided from from the guidance that will be provided by DOH. If we have to, as I said last night, if we have to go through wearing face masks, you might have to do that. Sa Good Vibes, Blue Waterfalls, ini ang bugal sang Barangay Uringao sa Cabancalan City. May 3 ka sunod-sunod nga mga busay nga ang kolor sang tubig blue. May report si Romeo Subaldo. Sa 25 pesos mo, ini ang pwede mo paliguan. Sa kolor pa lang sang tubig, maganya tagid nga maligo. Ini ang ginatawag nga Agustina Waterfalls sa Barangay Uringao sa Cabancalan City. Blue ang tubig, may mga kawa-kawa nga pwede paliguan. Mabugnaw kag matinaw ang tubig sinigado ara ka lang sa swimming pool. Ang mga bato sa palibot puti ang kolor. May pamilya nga nagaserbi nga caretaker sa sini nga lugar kag ang 25 pesos nga fee para sa pag-maintain sa busay. Sa ibabaw sa Agustina, ang sikat kag ang pride sa Cabancalan City nga Mag-Aso Falls sa Barangay Uringao sa gihapon. Well-established na ang ini nga busay kag isa na ka resort. May swimming pool, may cottages nga for the day kag may pang-overnight. Kung ano ang kolor sa tubig sa Agustina, amo man sina ang kolor sa tubig sa Mag-Aso. Pero mas mataas ang ginadagdagan sa tubig kag scenic naman ang view. Blue kag ang mataas nga drops sa tubig ang nagahatag sang perfect nga view para sa mga nagabisita diri. ₱50 naman ang entrance diri, pwede makapaluto sa pagkaon. Kag sa ibabaw sang Mag-Aso, may isa pa gid campsite sa kilid sang Suba kag Busay. Diri naman makita ang Wilfredo's Camp. Sang una, halapitan lamang ini sa mga nagapaligo sa Mag-Aso. Kag sa nagsaradong Mag-Aso sang pandemic, ginbuksan ini bilang isa ka campsite. Syempre, pinasahay ang tubig sa Suba diriya kay Blue. Tubig halin sa tuburan sa ibabaw, malabay sa Suba, panaog sa Mag-Aso kag papanaog pagid sa Agustina. Ang pinasahig nga kolor sa tubig diri ang mapabugal sang Uringao kag syudad sang Cabancalan. Barbs timing gido, long weekend naman sugod ba, so pwede ginila ni ma-schedule ang pagbisita dito sa Uringao. Amo gininik ang pamatuod nga damo pagid sang pwede mo makatuan kag bag-o lang matukiban nga mga lugar sa probinsya. O, diri lang niya makita, Ms. Barbs. Kagamuyad to napulo ka mga balita nga natipo namon sa inyo subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag insakto nga mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negros Salon. Ako si Barbara Mijares. Kag ako naman si Nico Delfin. Tubtubwas, mayong hapon.